Samtang DepEd 6 nagapanugyan nga himuon lang nga simple ang hiwaton nga mga Christmas party. Mga regalong aswak sa budget sa mga Iloy hibaloon ta sa pagtutok ni Eileen Pedreso. 28 days to go, Pasko na. Gani todo na ang pagpanghanda sa mga kumpanya, institusyon kag mga eskwelahan para sa balantayan nga Christmas parties. Pero suno sa Department of Education, sarang makaselebrar sang Pasko nga hindi grande kundi simple. Ang Department of Education Central Office or ang aton sining Office of the Secretary nagpagwa ini sa isa ka memorandum nga kung sa diin iga-scale down ang aton sining Christmas celebration diri sa region. Iniagod makatipon sang pondo nga pwede pa ihatag sa mga apektado sang naglabay nga mga kalamidad sa pungsod. Suno sa DepEd, hindi obligado ang mga estudyante kag ginikanan nga mag-amot sang dako nga kantidad o kung magbakal sang malahalon nga regalo. Agri diri ang pila ka Iloy sa Talisay City. Pikado gid ang pangabuhi subong kag tuman ka mahal sa mga balaklon. Ang mga siguro, pwede naman. Pwede siguro panining panyo o kung sibin. Sa mga Iloy nga pares naman sa ako ng bipigado, buligay lang ta o kundi pwede man na nga ma-share-share no? Speaking of regalo, dapat man mangin wais sa pagpangita sang barato o kung swak sa budget. Kangay na lang sa ini nga mug na for 100 pesos, pwede na mapaputangan sang personalized sticker na may ngalan sang imo regaluhan. May dala pa nga paper bag nga sulod lang sang regalo. So may mga parents na kapangita lang like 100 pesos lang nga worth of items. So hindi pwede na yung ma-personalize. So this mug, mapabutangan mo siya pangalan. May teddy bear man nga pwede butangan sang ribbon plus ang dugang nga school supplies. Sini nga Christmas season, ang presyo sang regalo, hindi basihan, kundi ang kabubuton kag sinseridad para sa imo hatagan. Upod Garuel Banggoy, Eileen Pedraso, One Western Visayas.